Sa aton subong balita espesyal. Isa ka babae ginakabiliban sang kadamaan subong bangod sang estilo sini kung paano niya nalikawan nga mapreso apisar nga napamatuda na nga guilty siya sa isa ka krimen. Ini nga babae ginkilala kay Chen Hong, taga China, kaginsentensahan sang 4 ka tuig nga pagkapreso bangod sa fraud. Sang Desyembre 2020 pa siya na-convict sa Shanxi Province. Apang tubtob subong, wala pa sa gihapon na preso. Ini bangod sa masobra 4 ka tuig, 3 ka beses na siya nga nagbusong. Sa China, abi, ang mga individual nga may prison sentences ang mahimo nga magserbe sang ila nga sentensya sa gwa sang presohan kung mayara sila sang serious medical conditions, kung sila ang nagabusong, kung sila ang may lapsag nga kinahanglan at tindiron, kag kung hindi nila matatapan nila kaugalingon nga sila lang. Antes sila makaserbe sa gwa sang presohan, ginaprubahan man ini sang korte, kag kung may approval na, mayara sang istrikto nga supervision sa ila nga community correctional institutions. Sa kaso ni Chen, natukiban nga iya ika-3 nga bata ang ginhatag niya sa iya nga bayaw. Ginako man sini nga nagbulagay na sila sa iya bana, kagang bana among nagtatap sang iya una nga 2 ka bata. Nagapati ang local public prosecutor nga ginhungod ni Chen nga magpabusong para nga hindi sa mapreso. Sa baylo naman nga sa presohan, ginbalik sa detention center agud nga tapuso na iya nga jail term.